Podcast. Agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Mga pinalangga ko nga kapisenyo, madamo na ang nagbalatian kag nadulaan sang kabuhi bangod sang dengue. Magbinuligay kita sa pagpaninlo sang atong palibot. Pangitaon kag gub-on ang mga lugar kag butang nga mahimo itlugan sa malamok. Ang maligan naton ay kaayong lawas sang aton nga pamilya. Kung may hilanat sang duha na kaadlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong lugar. Kini ang inyong gobernador, Nonoy Evan Basero Contreras, ang nagakabalaka sa tagsa kakapisen.
Pahibalo, ginkilala sa Provincial Health Office sang Capiz ang mga sementeryo bilang isa sa mga breeding grounds sa mga lamok nga nagadala sang dengue virus. Sa mga botilya, lata kag iban nga mga bulutangan tubig nga ginahimo nga flower vase masami nagapangitlog ang mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Gani, ginapagabaygid ang tanan sa pagpanilo sa mga pansyon, nicho o kon mausoleum sang ilang mga pinalangga nga nagtaliwan kag aton himuson ang tanan nga sarang mangin breeding ground o kon mapangitlogan sang lamok sa aton palibot ilabi na gid sa sementeryo. Bilang isa ka simbahan, alalangay kita tanan sa pagpanglimpyo sa aton sementeryo, hindi lamang para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kundi para man sa pagtapna sa makahalalit nga dulot sang dengue virus. Madamo gid nga salamat. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyudad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.
Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:38 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga uturan nga matag palamati. Sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangay sa Syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Chadora Arsanas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz. Sa mga kalagad naton nga yara sa tagsa nila ka mga panimalay, ang iban yara pa sa ila tagsa ka mga trabaho. Ang iban nga mga kalagad naton, no? Sige hapon miyembro sang 4Ps, nagapulo pamahaw, nagapulo pamati, nagapulo pungko, nagapulo pamungkaro. Kabay pa mga kalagad yara kita sa maayong kaimtangan sa gihapon. Sa aton nga mga kauturan, overseas Filipinos, nga padayon nga nagsuporta kung nagatutok diri sa aton nga pagpangalagad. Maayong hapon sa inyo dira tanan-tanan, maayong gabi, maayong aga. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa emergency broadcast ng 88.1 Kadar FM, pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr., sa pangalan sa aton nga station manager Reverend Father John Day Vibalya, sa aton nga mga technical director alagad Mingming Uwego kag engineer RJ Borja, aton nga partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mangin kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa alagad Rio de la Rosa. Op din nyo kita banwas pagdulong sa inyo sa mga balita o impormasyon nga natipon sa 88.1 Kadar FM News Team. Dari sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa mga nagasaulog dira sa ila kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog sa ilang anniversary, happy anniversary! Sa mga nagasaulog sila mansari, daysari, kag kung ano pa ng asari-sari nga ginasaulog ninyo. Kabay pa mangin malipayon kita sa gihapon. Kag kabay pa mangko naton sa gihapon ang padayon nga grasya sa aton mahal nga Dios. Anyway, mayong hapon, kag happy birthday kay Sir Paul Hyacinth Albaladejo. Happy birthday lang sa imo noy. Ari lang kami di. Padala lang di sa amo na kung mayara da sang spaghetti, kung bihon-bihon, ari lang kami di ulat-ulat lang. Kamusta ka mo mga kalagad? Dari sa aton siyudad sang Rojas, no, medyo nagulugalong kay na ang kalangitan, pero subong ti naghawan-hawan naman. Pero daw mahulogid, no? Matupagid ang ulan mga kalagad. So sa gihapon, no, halong kita
Ay dala sa masami isang aton nga jacket dira no aton nga mga kalo ug aton nga payong mas mayo kung may mga kapote di kita mga kalangad. Oras nato alas 4:43 diri sa aton nga pangalagad. Ano bala mga balantayan nga mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Aton nga Pangulong dinalan, balita lokal, probinsya sang Capiz, sa syudad sang Rojas, magapabilin sa General Community Quarantine, tubtub sa Hulyo 22. Samtang, mangunguma sa barangay Dinginan, nakabaton sang certified nga binigikan sa Department of Agriculture. Kag dugang flight pasulod sa Capiz, ginahinyo sa mga airline company. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita Regional, syudad sang Bacolod, nagapabilin sa gihapon sa masugot nga General Community Quarantine. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita National, pagpabilin sa National Capital Region o konsang National Capital Region sa General Community Quarantine, ginaprubahan ni Presidente Duterte. Kasak Special Coverage. Samtang bed capacity sa mga ospital ginapadugangan bangod sa pagangkat sang Delta variant. Kag sa balita sa Caritas, sa Commission on Human Rights nagalaom sa responsibilidad kag kahayag sa paggamit sang Philippine National Police sang body-worn cameras. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amay atuban mga balantayan nga balita nga aton karon pagtagaan sa nagakaigo pagtamo diri sa aton nga palatutunan sa Kasak Special Coverage. Apang bawi na mga kalagad no pagatag naton sa kaundahan mayong hapon anay sa aton nga mga kalagad nga nagatutok sa aton via Facebook Live kay Ma'am Joe Pasman Sonares Oquendo, kay El Chapo Del Guzman, kay Ma'am Paula Bolquerin mayong hapon salamat gid, kay Sir Rafi Asis, kay Sir Benedicto Aquilio, kay Ma'am Tess Bichayda Bolquerin, no? Amen, pa-amen sila. Sa aton ini nga pangamuyo, kagabay papadayon man kita mga kalagad, no? Nga magpangamuyo sa kaluwasan sang tagsa kag isa. Kay Ma'am Maria Eloisa Bordo Reterasyon, mayong hapon man. Salamat gid sa pagatutok diri sa aton nga palatuntunan. Bago kita mga kalagad magdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kader FM News Team. Aton anay hibaluon ang lakat sang panahon subong nga hapon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sa nga DOST Pag-asa. Alas 3 subong nga hapon nakit-an mga kalagad ang sentro sang tropical depression nga si Fabian ginabulubanta sandig sa available data yara sa 1,320 km east sang northern Luzon. Sa samtang dala sini ang hangin nagalabot sa 45 km kada oras malapit sa sentro nga may pagmadlos nga naglabot sa 55 km kada oras. Nagasubay ini northward slowly mga kalagad. Samtang ang southwest monsoon ang nag-apekto naman sa southern Luzon kag Visayas. Sa forecast weather conditions ang Pag-asa, ang Mindanao, Western Visayas, Mimaropa, Zambales kag Bataan maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanugog kag pagpainata. Tugay ni sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslide, ilabi na sa tion sang mabuto nga pag-ulan-ulan. Sa Metro Manila, kaiban nga porsyon sang Pilipinas, lakip ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagog kag pagpaginata, tugas sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern kag central Luzon maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nga uyop sa hangin from southwest to south. Samtang coastal water makanay tubtub kasarangan ang balod nagadangat sa 0.6 to 2.1 meters. Iban nga bahin sang pungsod Pilipinas, lakip ng mga kalagad ang Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya man sa makanay tubtub kasarangan nga uyop sa hangin from southwest. Ang coastal water makanay tubtub kasarangan, ang balod nagadangat sa 0.6 to 2.1 meters.
Pinakamainit nga temperatura subong adlaw 32.4 degrees Celsius na balag 1:50 kainan sa hapon. Pinakamalamig nga temperatura 25.4 degrees Celsius na balag kaina 6 ang aga. Sunrise bus nga daw 5:35 sa aga, sunset 6:29 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Diretso naman kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita kung update na tuloy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan dari sa pungsod Pilipinas, sa buman sa Western Visayas, sa probinsya sa Capiz kag sa syudad sang Rojas. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Sandig mga kaalagad sa pinakuli nga datos sang Worldometers, ang COVID-19 cases sa bilog nga kalibutan naglabot na sa 189,785,422. Sa mga nasambitan nga numero, 4,084,246 diri ang mga tagliwan, samtang 173,192,681 ang mga nagayo. Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, may dugang 5,676 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag subong hapon. Samtang may dugang naman nga 2,670 ka mga nag-ayo, kag 162 ang mga nagtaliwan. Sa karon ng pungsod Pilipinas, nakabalag na sa kabugusan nga 1,496,328 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga aktibo nga kaso yara sa 3.2%, kung kabugusan nga 48,480. Porsyento sa mga nag-ayo 95% o kung 1,421,372. Samtang porsyento sa mga nagtaliwan 1.77% kung 26,476. Sa Western Visayas mga kalagad, sandig sa pinakuling nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May dugang nga 654 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang Region 6 nakabalag na sa karon sa kabugusan nga 75,437 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Ang mga nakapabiling aktibo yara sa 10,928. Sa diin sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso, ang symptomatic 59.32%, mild 35.08%, moderate 2.45%, severe 2.98%, kag critical 0.16%. Diretso kita mga kalagad diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may 38 ka dugang nga mga kaso kahapon nga adlaw. Sa din ng Capiz nakabalag na sa karon sang 4,865 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Ang nagapabiling aktibo yara sa 430, mga nag-ayo 4,179 o kung 85.90%. Mga nagtaliwan 256 o kung 5.26%. Sa syudad sang Rojas mga kalagad, sandig sa pinakuling datos sang City Health Office, may dugang 11 ka mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin, ang syudad mayara sa karon sang 172 ka mga aktibo nga kaso, 2,103 ka mga numero sa nag-ayo, 107 ang mga nagtaliwan, kung kabugusan nga 2,382 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19.